Nagadulom ang aton sining nga kahawaan subong iyang nga aga. No i-check na lang na karon na sa taga PDMP ano ang dalagan sa aton sining nga tiempo kay karon nga aga puerti kadulom sa nga kalangitan ta kag may mga pagtupa sang talithi kagabi no diri sa palibot sang Metro Bacolod kahapon nagatagiting init pero nagatupa ang ulan. Medyo halong gida no sa mga nagabiyahe, sa mga nagalagaw out of town. Ang iban kumuway na klase ang mga kabataan, nagaserbi ining bakasyon. Ang iban nga waya trabaho, ang mga parents nga may kaugalingon nga negosyo, di medyo lagaw-lagaw anay subong upod sa pamilya. Liwat na naman nga magatipon sa adlaw sang Petsa 24, no? Bilang pagsugalaw sa Christmas. And talking or speaking about Christmas Day, mayara na gid lang sang kuanho nabilin anom kadlaw lang antes ang Paskwa kag mayara naman sang nabilin nga 13 kadlaw antes matapos mawagtang ang tuig 2022. Action Hotline! Action na tayo hupon checking in diri sa Action Hotline na program mga ka-action naton nga nagamonitor na via on air karon nga aga. How do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan all over Western Visayas? Bilog nga riyon size gaton malabutan. No diri man sa probinsya kag syudad sa Bacolod, Negros Occidental, kumusta ka mo? Action Hotline! O mga Negrosanon, hindi lamang sa Occidental, lakip na dira sa Oriental. Salamat gid sa pagmonitor ninyo via on air. No, nagamonitor sa transistor radio, ang iba nagamonitor sa ilang mga salakyan. Action Hotline! Mga online followers, mga viewers, supporters sa Action Radio Bacolod, wherever you are, advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Nami pagin magluwa sa inyo pagmonitor sa Facebook kag sa YouTube. The best thing ay mo ninyo i-share kag i-like ang aton sining nga program para damo pagid kita malabutan. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga? Uy, kahapon may report tong patrol may nasapuan man nga bangkay itong nga nagakaagnas na. Action Hotline! Nga ang suspetso amo to siyang ginlagas ang ginapatay sang ila do kontra kag amo to naglaot sa mag-amay pero do ang amay do mo tong nasapuan na lang. Action Hotline! Ang isa pagig kabalita standby kamo dugay-dugay sa report sang patrol. Mayra report sa Action Alvin Grava ari ho bata ho pinatay man kawilingon niya nga amay ginsadol niya. Oh, sadol lang gigamit niya, ginbuno niya pa. Action Hotline! Galing ang claim nga ang bata do may medyo may diferensya kuno no sa iya sining kaugalingon te ang eksperto or doktor lang sila ang maka determine. No? Kag may baluan naton sinati pero ang case kuno do pasakaan gid siya. Action Hotline! Ibaluon taman na karon dugay-dugay. Plus, oy party sa football may mga update kita in a short while. And ariho sa ongoing registration, i-check ta karon anong status diri sa Bacolod. Yari na kita sa ikaduhang nga simana sang voters registration pero Negros Occidental nangin manubo ang output o kung ang resulta sang registration nagligad nga simana. Action Hotline! Kag ang NIR bill ginalauman na nga matalakay sa first quarter sang 2023. Action Hotline! Amo na so parang pinagkamadalag ko mabalita nga itong natutukan karon niyang Monday morning diri sa inyo pala tuntunan Action Hotline. Mga detalye sini tutukan dugay-dugay. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nilo lang sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Nga bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamang. Nangyari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:14 na. Now, let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon ko lang niya na ang report sa patrol na ano mang klase sitwasyon ini. No? Kay may aras ang insidente nga nagluntad. Ang parte karon update sa pagkampiyon na kay tinatapos na ang ginapatigayon nga football no sa FIFA i-check ta lang nagkaron kay may nagkampiyon na. Ti ang isa sa mga nag-officiate sini titinguan tang masugilano ni grabe ka diri man lang ni sa Pilipinas ya mo nga daw basketball gid ang nagapangibabaw kon sports. Pero sa iban nga mga pungsod actually mas damo ang mga fans nga nag-aalattend may ilinaway pa gani kung kaisa kon mayara sa mga World Cup nga ginapatigayon. Aksyon Hotline! Tinatapos naman, no, may nagdaog na nga, may nagkampiyon na, pero karon ti istoryahan tay na. No? Kag siling ko gani amo ni mga sport events nga daw may chance kita mo. Okay. Tibisan medyo putot ang height mo ya kon mayo ka magampang ya kung kaisa sang sining sports, may chance pa nga magdaog ka. Aksyon Hotline! Pero sa basketball, bisan nanhon ta, no? May ara man kita, mga player nga nagtaas ang height, pero ang problema naman,
tiyang ila sining hulag or giho daw ka bundol no kun dalagko nga mga player. Action Hotline. Pero naon ko lang anay ini ang parte sa balita no nga pagsadol kag pagbuno sang bata sa yamay. Subo nga balita ni. Let's have action Alvin Graba sa patrol kay gintutukan niya kag follow up ang update sa sining nga insidente. Balikan taliwat, lalo bala ang nagtabo. Yari ang pagdayday ang komprehensibo nga report sa patrol. Patrol reports. Let's have action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Aksyon na art nagpangatubang karon sa kaso parricide in 22 anyos nga bata. Matapos nga napatay sini ang iya sini nga amay after nga ginbuno kag ginlabo sini kagabi sa Purok Paho, Barangay Purok Paho, Saison Village, Barangay Filisa, diri sa siyudad ng Bacolod. Sa diin ang biktima ang iya amay mismo si Jose De Leon, 55 anyos. Samtang ang bata si Jory De Leon sa diin sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major Richard Fajarito ang hepe sa Police Station number 10. Ining biktima aksyon na art nakaangkon gid no. Sang malubha nga pilas naglalain nga party sang iya sining lawas nga nangintunaan man sang iya sining kamatayon din suno kay Fajarito. Ining suspect gina alegar nagaantos sa mental disorder o kung may problema bala action art sa paminsaron kan allegedly naglain ang buot kag sa kaugot sa sining suspect nakita niya action art ang iya nga ginasakit ng biktima ang iya sining lula o silbing Iloyman sang biktima. Now sa kaugot allegedly ang bata nagkuha sang sadol kag ginlamposan ang iya sining amay and dugang pagidiri ni Fajarito nagkuha pagid sang kutsilyo ang ining suspect kag ginbuno ang amay sa iya sining kalawasan nga nagresulta gid sang iya sining kamatayon. Now, sa follow-up operation man sa mga kapulisan, na dakpan gid no, ini si Jory kag na-recover man sa iya, ining sadol kag isa ka stainless knife nga gingamit sa pagbuno mismo sang iya sining amay. And sunod diri kay Fajarito, ang ining suspect nga si Jory still sa karon nagapabiling gyapon sa custodial facility sang police station number 10. Ari action art ang pahayag ni Police Major Fajarito. Nasisabon nga pag-imbestigar dito sa Pengsil. Yung bata, sunod sa mga kaparentihan niya dito, may diferensya sa pangunauna. Sino ni Sir ang si Jory De Leon, ang bata? Oo. Suffer sa mental facility at ang disorder. May diferensya sa. So siguro nakita yung naging sakit ang yalula o ng iloy sang lima o na naintito siguro na kaya ang iyang amay at napos sa tol na ginawang pag-ibig sa kutsilyo sa sulod sa ila pala. Ano mga recovery Sir sa lugar sa insidente? So na-recover natin dito ang sadol pag may kutsilyo. Ang biktima Sir, patay on the spot? Patay on the spot. Kaya dito yung manusan sa sulod sa ila nga balay. Anong nakita ninyo nga matulay? Ano nga itong motibo, paugot siguro dito tungod nga muna nakita niya pero niya ginasakit sa biktima ang iya ilog ako na lula sa mga suspetsado. Aksyon na Action, art Alvin. ang kabahin gid lamang o sang payag diri ni Major Fajarito. Ti grabe maning kuhan sang bata no. Although nga mahambalta kabalo ka ang makadetermine siya na da nga indeed may ara giman siya sa gasuffer giman siya sa ginatawag naton nga lain ang dalagan sa paminsaron niya. Ti of course doktor kag eksperto na magkambal. Correct. Oo. Okay kung kay siya kabalo ka may makilala makita nga amon abla galing hindi may aratod sila kakulang ang iban naglain ng paminsaron damo man na siyang kausa akson Alvin mo may ara nga pagbunag mo daw special child ka nagidiabla dason may ara man niya nga bangod sa bisyo may ara man sa iban nga mga reason nga daw naghalog ang tuwerka sang utok sang tawo no may mga rasunes magkukaysa galing kiti amon abla sa sining nga bahin may ara iya tawo nga gapanakit no ang may ara iya daw may diferensya sa paminsaron nga ang tendency nila manakit sa pariyon labla.
Oo, sakto na aksyon na art. Kaya makon inaya mong ko. amay ni sinadulya. Kag kung tuod man ang amay nga kuno ginasakit yaman ang iya sining nakita sang sining suspect nga iya lula ginasakit sang kaugalingon nga amay do mo na. Correct action art. Isa pa na, bisan lain nga paminsarom, simple makabatsyag man ba action na art. Aha. That is Tila mo why- pila sini sang amay nga patal. Yes, actually, subong adlaw, iga paidalom sa post-mortem examination ang bangkay sini ni Jose De Leon Acciona Art. Ago di baluon man, magad may baluan sa mga kapulisan kung pilagidya ang igo sinislawas, tuga sa pagbuno. Kag, actually, kung ang nature Acciona Art kay hacking mo, kay ang sadol adaan Acciona Art, kung tipir ang punta sina, ang oradar ang pinagkatubang sina, talisman. So, amuni Acciona Art ang Talisang? ang konvey Talong man talong kay ti ang oo. sadol na siya ginagamit mo na bang ang iban ginagamit sa pagkalog sang Nga. mga tanom nila, mag-gardening sila. Oo, sakto na action na Okay, daw medyo lapad na siya mo. Oo, Oo, dapat nga, na. kung amo nang ginagamit sa mga farmers. So, makay basing iban di bla familiar sang sadol nga ginatawagaw. So, at least para gusto man ma-determine ni Major Pajarito kung diin gidya kag ano kag pila gidya ang naangkon nga pila sa sini nga biktima action na art. Amo na ang pinakasakit gid kung hinali amo na ang gamiton sa asawa mo sa imo kung may sala ka bla. Maigo kasi sa taludtod, kalamay mo gid bro. Ay, sakit gidya kag magambal tanan siguro ng mga santo siguro malawagan mo. May lang kung taludtod mo lang kung bagol mo gid matiyag ko basi kung ano pa paglawag mo sa Santos na kung ang piyak nga panapas ang bagol mo tabog bla. Nga ganim. Kay ikuan na siya mo sulid nga na kag matalom man ina kung ginabaid mo. Ay, sakto na action na art. Oo. Amo ganing lesson learned. At least kung may makita nga kung pwede lang makoreheran kung tani kag mahambalan mas maayo. Amo na mga problema sa pamilya kag ti kabalo ka may isa ka istorya ko gani nga natandaan Akson Alvin nga may isa ka amay nga ang nangin mapintas ang iya nga ginahimo sa iya ginikanan kasi unang ginikanan kuno niya ang parents niya bilang daw mga mapintas bala kag daw ang way gid na tungdan ang ila obligasyon sa isa ka bata no. So pag edad na sang mga parents, napatay una ang asawa, ang amay na bilin, bali ang lula ni siya, ang lulo na bilin, ang iya bata nga sadto ginapintasan niya, bali nakapangasawa na, no? Kag may bata man nga gamay, ang ginahimo sa bata ni kay daw kuan na lang ang amay niya, gulang nakagimasakit, do balos mga daw may akig sa iya kag galing tihuya man sa palibot ng pabayaan ng iya amay ara sa balay nagatiner pero pati kay Akson Alvin ginkuan niya kwan ginasiparahan niya bla sang lain nga mga utensils na sondo ginakuan na gid do hindi iya amay ang pagkabig niya mapati kay Akson Alvin nga iya bata nga way pa kay eskwela grade school. Tingala siya ka pangulikta sang damo kalubihan mo. Bata ni nga huben. Nagapangulikta paya Akson Alvin. Kilala ka paya? Sang lubi. Ginpamangkot yung bata. Sila nga to nga ginapangulikta mo ng paya. Inangway balang mata nga sa paya. Sila nga kabalo katay. Nakita ko sa kay Lulo nga ang ginahimo mo nga ginasiparahan mo sa yalain ang ginakaunan niya. Siya ining paya tay tsuktong ko ni preparar ko ni nga kung magtigulang ka mo maning gamiton ko nga utensils mo. Ang kwan bala sang istorya Akson Alvin nga kung anong ginahimo mo kung kay siya tiga reflex sa bata mo do mo na pero ang aton dinhi ang lesson learned ti mga pareho sini kagkapin pa kung may diferensya niya sa paminsaron tilay niya nga sugilanon galing. Correct action na art. Sige, Subo bala nga Christmas bala subungaw nga siling ko pa mayo tani kon ang ginaistoryahan ta diri kwan about sa grasya kag 13-month pay. Oo, amo nang kampiyon. Pero masubo lang ugali ni action. Subo hindi ka man subuan sina nga pagbukas mo sang dako-dako ang gift to pura tuguli ano to? Okay na na. Ngoti sige kay kapangilay na tubang mo da.
Report sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Amo nang halungan mo, Aksyon Alvin, atong nagbaton sa imo dako-dako nga gift, nga pagbukas siya basi kon masadulan ka man. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials sa Aksyon Hotline. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na hotline. Oy, ang mga nagapadala sa mensahe sa isahon na karon na. Itawgan ta dudugay ang BCPO director kay may-ari ko may ginpost si Mayor Albi Benitez. May ara bag-o nga mga motorsiklo ni siyang himuon service ang pulis. Ngayatag di sa BCPO ti siling ko mayo na kay magamit ini against sa mga riding motorcycle riding suspect bala or in short ining naga-riding in tandem nga mga lawless element. Action Hotline. Kay isa sang masami nga ginagamit sa mga nagahimo sang krimen kapin pagid kaso nga tiniruhay patyanay ang mga suspect nga sakay sa motorsiklo, no? Dasig katama ang ila sini nga pagpalagyo sa lugar nga dira ginahimo nilang krimen. Tikon hinali nga way kay mo motorsiklo
maglagsanay patrol car karon na nimo iya dalagko ning patrol car sa pulis mo. Pagsulod sa maiskinita, tibudlayan kanay no maghala kalagas sang suspect. So, mayon ni kay at least makabulig ini para sa BCPO sa mobility. Problema lang galing siniti ang budget no sa pagpatugong agod nga magdalagan ining motorsiklo. No kay given nga nagakinanglan giman ay siya sang gatong kay hindi mo man niya pwede nga padalaganon lang nga tugungan mo sang tubig, no? Tiyari ho, may ara sang plano kuan-kuan pa ni ang gipakita ni Mayor Albi, 8 ini ka mga motorbikes. So, ang plano, tiambot ko na turnover na ni, ini nga say isang motorsiklo. Aber i-check tabi kay Sir Gabana, ang spokesperson niya sang BCPO, kung saan ni siya i-turnover, si Sir Gabana, Liog Biday, kung basi available siya, kay actually, kung na-turnover, saan ni siyang schedule, parang magamit sang aton authorities, sang kapulisan, sa ila sining operation. Kabay patani ko ng taga-Bitaw, mahatagan man sinino. Actually, mga taga-Bitaw, ang mga nagaserbi nga ang isa taga-Bitaw nga mga kwanbla supervisor, may mga motorsiklo giman isla mo, no? Nga madasig sila magkadto sa mga personnel sa Bitaw nga kuan nila lagi na supervise, gina-check. Siling ko nami man niya kay kabalo ka kung may ara sang police visibility, isa ni motor cops ang pwede mo gamiton nga makalibot kabla anytime kapin pagid sa tempo nga medyo dulom, no? Mga lugar nga iskinita nga pwede malabayan. Now, isa man na gani nga siling ko parte pagidra sa may area sang Vista Alegre nga nagligad nga si Manang balita tublan dumduman ito nagligad nga ang balita to sa Vista Alegre may atutong nga ginlambay no ginbutang bala nga daw nylon or higot to sa may karsada nila ya din kakita sina nga ang dalan nila diya sa may area sang Vista Alegre may simplang to may nagdatumpilak to nga babae nga nagasakay sa motor kay may naging balabag ginigot balas dalan, no? Nga kuan gidya ginigot sa dalan ambot kalato siya kung nylon nga timakon mo daw tuon sa liog to sang victim ti kundi bumaliskad ay din kakita sa nayaman. Action Hotline! Tingguan niya daw hindi lang niya tinunto, tinuntri na ning opisyon niya da. No, anyway, ambot ko na nung latest sa itong ginhimo sa mga otoridad sa area sang Police Station 7 agod nga ma-address, no, matagan na pag-akto ining sitwasyon. Action Hotline! Alas 8:34 Action Hotline. Torko jong ko may ngagada sa imo ana sinuro araman si Donis sa Lupo, no? Gamonito Lupo. Lupo man niya akon. Dennis Lupo o Donis Lupo. Salamat gina. Kag shout out lang sa mga tao na sa balay nga tulog pa. Ati why sila ka di sila pamati isaton kay tulog pa sila. Action Hotline. Alas 8:34 na. Online sa hotline. I-check lang natin ini kay ang mga balita mga ka-aksyon na aryo may 8 ka mga maging padaliog lang kay Action James nga siling may mga pictures ko naging padala nga halin sa office ni Mayor Albi ning 8 bala ka mga kuano motorbikes nga igahatag sa bahin sang BCPO ang mobility sininami ni magamit giniya no police visibility kagkapin pagid sa mga again sa mga lawless elements motorcycle riding suspect
nga nagahimo sang krimen. Kung may motorcycle cops karon nga sige tiyog kundi mas dasig ang mobility, medyo tahap maning mga nagahimo sang krimen. But we have on the line kay i-check tayo ni mga ka-aksyon kung bala saan oning schedule kung akag kung bala ini na turnover na sa bahin sa BCPO. We have Lieutenant Colonel Sherlock Cabana on the line. Sir, good morning. Hello sir, good morning sir. Kagsatak kalamati sa action radio. Salamat kid. Merry Christmas sa imo and the rest sang team dira sa BCPO, sir. Merry Christmas man sir. Sir, na turnover na ni sa noong schedule and this is a good development for the BCPO nga may gamiton naman kita additional units sa mobility, sir. Wala pa sir na concern no kung saan ogid ang schedule nga ipaga-turnover ang inyong 8 ka motorbikes no sa BCPO. Pero samtang wala pa ginapasalamatan na nadaan sang BCPO ang ginapakita nga aktibo nga suportar sang aton nga mayor no ni Mayor Albi. Lagi ginakunya gid ang para sa peace and order gid sa syudad sang Bacolod. Yes. Kag tidako ginitod nga bulig sir mo kay kon halimbawa kon ang naga-commit sang crime mga tiniruhay karon na nagasakay sa motorsiklo pero kon damo guro galibot man nga pulis or motor cops ni basi magtaap malamlas raw. Sir, amo man sir ang nami man nga ipanglagas kung in case may ara gid man sang mga motor riding suspects. Aha. Pero diri sa Bacolod sa BCPO may ara na gid man tay motor cops no nga ginagamit abi ang pulis da. Sir, ara sir naka-issue ina sa mga mobile patrol unit kag sa ato nga traffic enforcement unit kag sa mga police stations man nga nagapanggit sa nagahatag pa sa heavy traffic sa ila restricted areas. Aha. So lato na mo na kung saan o gining formal turnover pero ang good news lang kinakita na nato no less than the mayor nagpost sa iyas ni Facebook page nga ihatag na ini sa inyo dry turnover sa BCPO. Sir, masip lang ko very quickly sang nagligad nga si Mana no, first week sang Misa de Gallo nga nagumpisa. Kumusta sir? Anong assessment naton? Ano ang mga nabato naton from the ground? Do ay magid sa mga insidente nga recorded? Wala sir sa insidente sir no kag nangin matawhay gid kag balino ang pagsaulog sang Misa de Gallo. Kag kaluoy man ang sang Ginoo nga wala man sang mga insidente or mga balay nga ginpang sulod sang nagsilimba ang mga pamilya. Mm-hmm. So anong padayon nga panugyan ninyo sir sa publiko? Tiyan mo lang gyapon sir no nga sulit-sulit ang remind ang pumuluyo. Nya kung antis bayaan ang balay kilang langgit nga nakagabot ang tanan nga mga appliances sa ilang nga mga outlets. Kag siguraduhon gid nga nakalock gid tanan kag kung mahimo pasigahon lang nila ang suga para maibaluan kung may tawo sa sulod o kung wala. On that note, Lieutenant Colonel Gabana, sir, thank you so much for the time. Halong gid permi and God bless. Damo gid salamat sa kagmayingaga. Action Hotline. Si Sir Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, no, ang nagaserbi dirang headman sang Public Information Office ng BCPO. Way pa man no, nabalaan gid kung saan oning schedule sa pag-turnover sang mga motorsiklo nga gamiton sa BCPO, but this is a good news. Ambot ko ng taga kuan sila kumahatagan man no ang taga Bitaw. Mayara na gid man kita makita nga ginagamit nga service sang pulis, mga investigators, pero may iban man niya nga nagausar sang kaugalingon nila o personal nga motorsiklo. Action Hotline. Kabay pa nila motorsiklo sa ulihi, basi may mga patrol cars pag nga bago. By next year, kay ti bago naman, kag may available na nga pundo. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100% GSM Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary kang na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikpan ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yung padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra ko. Tatugan ko palala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayo ano na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito imanak lang dako na bulig siya kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo di kung sample mag-research ka mo hindi ka na mabudlayan nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Dr. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook? Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Alex Montisa, no bagong unit sa police motorcycle ang ginisyo sa syudad. Nami ko no. Kay paring Noel Zambales. Nyatamiyaw ko Choy Rizal, Nining Joy, Boy kag Inday, kag guard sa Fiesta Homes. Gamonitor gid sila. Salamat sa inyo da ha. Ara man sila kada morning. Ara man si Ana Sinoro. Thank you gid. Arlon M. John. Ya, good morning. Kapamati kami. Tanaw live sa FB diri sa Talok. Upod kugatan mga manghod, si Agot, si Kimien, si Manong Kag, ang nanay ko. Sign on to sign off. Salamat sa pag-monitor. Ayos no? Sakay ano ba sa ko na ni? Fernandez Eric, morning man. Thank you gid. Nining Grate, monitor sa Purok Gaisano Alihis. Thank you for listening. Ma'am Jinky Dialagdon, Merry Christmas Action Art. And kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, and Docmat Mayo, Mama Lodit Dialagdon, Araman Gamonitor, si Papa Joe, si Alma Uligon, Will Amar, kag pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB. Morning Silingyaw from Arizona, USA. Rose Gibara, Araman Gamonitor, si Dads Aberia. Nya wala kamo sa YouTube aw? Wala sa YouTube. Ara James. Ara ko no. I-search lang liwatcher nga wayaw. Kay paring Chupoy magbanwa sa Macau, China, morning man. Thank you gid for listening. Sa kay Mark Navarro Baligwas. Good morning. Monitor Mada Family Baligwas sa 6 Street, Purok Tangkong, Barangay 7, kag Cecil Batindaan. Good morning, Cecil Batindaan. Thank you man for listening. No? Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Nagpasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga.
kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre kasi sila nga check up diri hatag ang mga bulong ng vitamins sa mga bata. Man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sang Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa TM ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga patigayan ng ining activity together man sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Nangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na hotline alas 8:59 na. Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline. Ang COMELEC diri sa probinsya sa Negros Occidental nagapanawagan karon sa mga pumuluyo na kay nagligad nga semana do medyo kunong pigaw ang nangin outcome sang registration. Ang voters registration i-check talang na karon kay Attorney Ian Lee Ananoria sa provincial COMELEC kon nanong status nila kay ti nag-resume naman today. Umpisa na ba nimo sang ila sini continuing registration? Take note lang ang registration will last until January 31. Inaiya sa pauna nga schedule gagin pagwa sang komisyon asto kon may mga extension kag sigihon ini beyond January 31 amo nang bantayan ta kay wala pa sang panibag-o nga ginhimo ginpagwa nga resolution or desisyon ang komisyon. Action Hotline.
Pero I presume no nga masigi ini kay dugay pa man to next year pa man ang eleksyon pero subong damo na ang amat-amat naman ni magalibot mo no subong gani kay dog amat-amat klaro ng schedule gid by next year pag lapak ni sang January damo naman liwat libot-libot sa mga kapurukan kag mga kabarangayan. Action Hotline. Amo gina, no kabalo ka do fiesta ya kag daw sadya ya ang politika mo. Amo na nga sadya gid permi ang pumuluyo na namitan man mga butante basta may eleksyon. Ang iban actually ang ilang ginandom nga ama paristros Comelec. Kay nagligad wa sila ngalan tibaw pagbaton nila sang mga tao diri sang kuano sang kaayuhan nga kung lang taon mo vote buying gani gwa sila pagbaton sang iban sang kayuhan paporting kalipay nila can you imagine bala nga linibo ang imo batunon for the sake nga may nagpapili nga kandidato. Action Hotline. Tiga amat mahal, no? Kung mag-intra ka sa politika do subong ya porte, one of the main consideration is to have a budget. May budget, kagid may pundo, kagid kay bisan sa barangay. Actually, experience ta, nga bisan sa barangay, bisan may paryente ka kung wala ka money, laban ka sa pierde. Action Hotline. Amo na taning isa sa mga ginatingwaan naton no nga lainon bala sa system kag mind setting sang tawo nga may kwarta man kag wala sang una ya magambal ay bata mo may chance pa na ba si way takbalo so uli siya pa na mag daog di mapapili kung ano mga posisyon. Sa politika ba may chance? Ay, pero ti subong ni ko na munik mahal ya paano mag-chance sabi man. Alas 9:03 na. Si Governor Lacson Nagambal, siling niya ang kamatayon ni Joe Masison, amo ning siling niya basi amo na ning mangin alagyan nga mangin magtawhay ang genuine peace diri sa Negros Occidental. Online sa hotline. Basi kung matapos ang armed conflict, but we have the 303rd Infantry Brigade Commander. We have General Pasaporte on the line. Kuhaan talang siya. No, sa reaction regarding sa sining confirmed na gid actually ang pagtaliwan nagligad pa nga simana sining isa sa mga CPP founder kag may ara no sang mga pamilya niya nagpabalo na ganyan siya nagtaliwana. We have General Pasaporte on the line. General, good morning. Merry Christmas in advance. Good morning, afternoon, Art, no? And Merry Christmas also. Thank you, Gid. Siling ko, sir, ini ba lang parte sa natabo no kay Juma season nga tinapatay sa edad nga 83 kag ti timing mga CPP December 26 so may ara sila sang founding anniversary ika 54th. Sir, ining natabo sa ila sining founder kag sa kay Juma, ano ang implications ni? Ginatanaw namon nga maapektuhan ang ila organization dahil somehow si Juma being the founder of the isiling naton CPP, NPA, NDF is among yung behind gid no. Overall, behind is kilala ni katuig more than 50 plus years of sang Pilipinas tungod sa ginaano ng ideolohiya amo ning daw na stamp ang development no tungod nga in-espouse nilang armed struggle. So sa pagkapatay niya, I think this is an opportunity, a new hope na something good will happen. Mag-isa na tali ang Pilipinas na para ang growth or sa Pilipinas is saka pa. So
with the death of Joma, it signals, kung kami magtanaw, it signals nga pag-crumble man sa ila organization, especially nga to equate man natin diri sa Isla Canagros, we are suffering from losses nila diri, the capture, arrest, and the killing of their key leaders diri. So, madugang ni. Especially ang head nila ay nagtaliwan. Aha. So, dako ang tsansa for sa gina-dream nga peace diri sa Negros Occidental. Tanaw naman this death daw dako tungod nga mawala pila man lang ni nabilin ang ila executive committee or yung central committee abroad ng nasiling nila pila naman lang ni nabilin including isa pa ka former pari pwede ba ni pa nagpari before and nag-Negros man so pipilan man lang ni including asawa niya si Juliet de Lima and ang mga nabilin pang Central Committee abroad na nakabase abroad for how many years amo na lang nagkalabilin and most of them daw out of touch naman sa ground and we believe ang kamatayon would further weaken ang organization. Ang refer mo na general amo na si ang pari singuna atong na-captured man. May isang nakapture na tayo. May isa pa. May isa pa. May isa pa gali. It is not referring siya kay Frank ito yan daw nakapture to siya. Hindi. Para ini pero may mga asawa man Mga nasiling nga to. Dapat mahuyaan ni sila. Sila magsiling na pari sila. Tungkol may mga asawa man sila. Okay. So kung nagtawon, ang structure nila naghina o kung nagjutay nag-inban for now? Trending nationwide. Naghina, tungod nga nagkalabas pa itong iba, nagkalapatay itong iba dahil tungod nga ang ila tactic man before nga mag-join sa countryside so dito, na amo na nga na-encounter man sa ito paso nagkalapatay pa sila. The leaders na especially ang membro sa ang Central Committee nila, nga amo na collective nila, collective leadership na buong pag-nag-push ang organisasyon nila. Sir, since nga ang ilang grupo nagligan ng pagwa sa nasyonal sang declaration do may 10-day morning kuha nila patigayon sila ang military why a suspension of military operation diri sa 303rd Brigade nga sa Kupan. Siling ko, sulitan ko lang, wala ang tatangaman na security activities, security routine security activities naman to sustain kag-maintain ang peace and order maging mahilwag bilog nga Yuletide season meaning and then up to New Year. So continuous. Practically, ini season kami kumbaga, continuous ang amon operations. Nga siling ko, may nag-tig-ong naman nga siling nga mag-ara nga sa SOMO or ceasefire, pero wala. Tungod nga year in, year out, we will continue ang amon security operations to maintain and sustain ang relative peace na agom diri sa Isla Canagros. Sir, sa nagilapit ng celebration sa Christmas, anong mensahe mo sa mga pumuloy o sa Negros Occidental, including Oriental, nga nasakupan sa inalom sa imo sininga pagdumala? So again, on behalf of the officers and women of Creative Infantry Brigade, ako nagpasalamat sa tanang imigrantes diri sa areas ng Creative Infantry Brigade sa ila suporta. And also, I wish tanang imigrantes advance Merry Christmas and a prosperous New Year. And ining Yuletide season, asa kami at least maghatag uli sa aton isa ka inspirasyon, especially coming of our Savior, nga muna nga maghatag sa aton siyang katawhay, and matin man natin ang gusto natin na maging peaceful and prosperous ang aton na lugar. So again, on behalf of the Sulitan Crown, on behalf of the officers and men, Merry Christmas and Happy New Year. Salamat, Kid. Good morning. Thank you, Kid General. Salamat and good morning.
ready na. General Inocencio Pasaportes, ang 303rd Infantry Brigade. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gina na butang sa module nga i-search mo lang sa bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nilo lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko nakadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Alas 9:15 na, Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan. Diding alojamiento galiho, gamonitor siya halin sa Barangay Antipolo, Pontevedra.
Thank you gidra sa inyo Alojamiento family. Thank you Ray Flores Bariuga. Salamat gida. Maparalyze na ang hublag o kung wala na sang insurgency sa bago nga Pilipinas. Matapos napatay yung masison ko na. Sa diin siya ang backbone kag founder sang CPP. Okay. Humalumi na, madam. Merry Christmas. MGS Hildori, salamat man ma'am kag Merry Christmas sa imo. Kusimong Kalturilia, sir, sa Binalbagan da, mga taga Binalbagan, mga agagit sa inyo da. Thank you gida for always supporting Action Radio. Si Jocelyn, thank you man. Si Gani Istrilito, niya pa shout out naman da sa mga taga Moises Padilla. Gapamati gid sila subong nga aga. Salamat gid. Siga. Thank you gid si Sel Batindaan. Mga parinti ko sa Moises Padilla damo glida. Kapon sugataay kami ni Bro Kano Oreta. Bro, may nga da regards kay Mrs. mo sa sister ni Uncle Bibi Hordan. Hotline. Kuan gid halong gid permi kay Bro Kano Oreta. No mga Hordan family dira sa Moises Padilla, good morning sa inyo. Raman dira ang mga pamilya Nazarino. No bana sa ang pakaisa naton. Kag sumungman De La Cruz, ang Encarnacion, mga damo kita parintida, no? Ang iban galing hindi gid sila masyado, hindi way kami bala acquaintance mayo, way gid nagkilita ay masyadong tiglawig nga nagginuptanay, pero ang amay ko dira ginagsinultero sa inyo, no, sa area sang Moises Padilla. Hotline. Ayos no? Mga pamilya paulmitan da kay Tio Irini, kay Ann Mayan. Thank you gid mga pamilya Galiego. Salamat sa inyo da. Noel Sambales, nabasa ko na ni Mark Navarro Baligwas. Thank you man kag si Sel Batindaan. Okay. Amo lang na. Ang iban kundi malabutan ni karon na lang sa Action BBB program. Si Ters Vergara Sancho, thank you gid for always supporting Action Radio Bacolod. Action Hotline. Bueno, ang isa sa mga balantayan subong daw Christmas party amo ni no ang final stretch sa sininga bulan sa December. Isa sa mga tapos-tapustan lang subong mo ni mga celebration upod sa pamilya tang makaiwatan no nga mo na masami ang ginahimo naton no. Pero pag after siniti January amo naman ning panibag-ong balantayan ta. By the way, check ko lang abi sa karon ako may time pa ang party update sa transport. Ako na ano ang ambot na kakumpleto na ano na ang status sa mga transport group diri sa Bacolod. Ato bala ang ila sini nga ginaayo nga dapat no may ara gid sang mga dokumento sila nga uyatan for the continuity sa ila operation comes 2023 until March. Kay isa ina sang gina pangayuan la sambulig diri sa siyudad sa Bacolod mo, no? Sa kay Mayor Albi Benitez, because ang luyag matabo sa national government by 2023 tiwag tangi no ining mga naga-operate sang mga salakyan, ang traditional jeepney nga way na sing ginatagan o way na ginatagan tsansa nga magkaparinyo sang ila nga mga prangkisa. Ti pag-abot sa bulan sang Marso, kung ang iban ni halimbawa way pa sang provisional authority, abot sa Enero ni ba si magresume ang dinakpanay sang LTO na no matabo sin sa ila. Bala madispunihan pa pag insindi ko nga daan by January kuno malakat sa China mo, no, malakat naman si President Marcos do mo upod si Mayor Albi pa China o di daw maupod man ang secretary nga si Bautista ba si maistoryan lang ni kung ano madispunihan ni kag
paano mabuligan ining mga magagmay nga mga operators nga hindi man mawad-an na sampalangabuyan kung masugdan o kung mapatuman na ini ang implementation sang national government parte sa pagbag-o no sang mga salakyan kapin pagid public utility vehicle paagi sa sining ginpagwa actually way pa ni kasuguan gin nga ginpasar kundi paagi lamang sa himo gindihon nga memorandum order o kon department order nga nagapatuman sang sininga programa, no? Ang pag-modernize, ang modernization program nga expectedly magahanos o magahanot na comes 2023. Action Hotline! So antes sina, ang bantayan tabwas, ang pagpatuman niya sa increase sa presyo sa petroleum products. Amo na ang balantayan tabwas. Pwede ni Guru Action Oliver para hindi ko maipit ay no. Ibubo ko lang di ko may bilin pa ko nga isa ka 5 minutos gali o. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This portion is brought to you. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat.
Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa LTO nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga impatigayan ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga nagma-pray ka mo. Good morning lang dira, no? May lang nga pag-monitor kay Ters Vergara Sancho. Kag iban paging nga naga-monitor sa on-air, thank you for always supporting Action Radio. Action Hotline! With Action Oliver Pason sa technical side, backup ta si Action James Binares. Kag upod man kay Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.